Iloilo City COVID team ginapaimbestigahan ang pagpatigayon sang pagtililipon sa mga barangay. Pila ka aktibidad sa Semana Santa plano nga suspindehon. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginapausisa na sang Iloilo City COVID-19 Task Force ang paghiwat sang pagtililipon sa mga barangay sang city officials kasunod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ilabi pa nga may mga impormasyon nga ginahukas nila ang ilang mga face mask kung maghambal sa mikropono. Amo nang i-check nato no kay may mga may ara gid man nga may mga pictures ginsend sa aton and i-discuss man naton ina no sa team sa aton organization nga naga-implement sina. Nahibaluan nga nagalibot ang grupo sang alkalde agud magpatigayon sang information campaign angot sa COVID-19. Talalupang dun man nga may pila ka mga driver sang dipang pasahero nga jeep ang nagapasakay sa mga pasahero bisan nga wala nakasuksok sang face shield kag kung kaisa wala man sang face mask. Ito yung tanang yung pasahero alas tao do naman nag-face shield. Di ba la? Face mask ya? Di ara. Pila man sa mga business establishments wala nagakuha sang temperatura, pagbutang sang sanitizer kag alcohol sa mga nagasulod sa establishmento. Bangod sini, liwat nga striktuhan ang mga PUJ kag mga negosyo, agud mapahanumdum ang mga inisang health protocols, ilabi na nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. May alcohol para sa kamot, tapos hindi pwede nga waay face mask kag face shield, kag tapos may temperature check. So kung hindi sa kapasar, di sorry lang anay. Next na lang sa may-ari kami case nga nagpili sa mga sulod. Tiyambal naman sorry, kay ti among ginang sundon ta, kay kabudlay na. Magasapol man ang COVID team sa simbahan katolika, agud hinyoon nga ipaiway anay ang pagpatigayon sa mga aktibidad sa Semana Santa, kapareho sang bisita iglesia, pagpabendisyon sang ramos kag mga salakyan, kag plano man nga ipasara ang mga beach resort. Usually halos kalabanan sa aton tradisyon na pagka Domingo de Pascua nagapabaybay kita tanan. So isa na nasurihan kay na kag pasibol nga ibawal ina sa aton Easter Sunday kag pagwa ni Mayor Jerry Cañas nga ipa-close anay nato ng beach line diri sa aton syudad. Magapagwa naman sa executive order ang alkalde sa tion nga mahitso na ang pagsulundan nga ipatuman sa Holy Week. Upoy kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.